Mga kapuso aganan kag Tigom River puno sang tigbaw kag layon sa tunga sang ginapahayag ongoing nga rehabilitasyon sang floodway sa Pavia, Iloilo. Proyekto ginapahayag 7 na kabulan nga delayed ang konstruksyon. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Gwa sulod ang mga bako sa ining porsyon sang Barangay Takasaro bilang kabahin sang rehabilitasyon sang revetment sang floodway sa lugar. Magitan man nga mataway ang waterway sa floodway. Ini naman ang sitwasyon sa floodway sa Pavia, Iloilo. Puno sang tigbaw kag layon sa porsyon sang aganan kag Tigom River nga nagasablag sa dalagan sang tubig sa suba. Suno sa DPWH Iloilo 4th Engineering District, Enero 7, 2023 sang may natapos sila nga masobra 33 million pesos nga rehabilitation sang flood control project sa Pavia. Apang ang masobra 49 million pesos nga repairs sang slow protection kag pag-clear sang waterway sa aganan kag Tigom River nga ginsuguran sang Mayo 2024. Ang wala pa sige matapos, tubtob sumong. Delayed na ini sang 7 ka bulan nga kuntaning December 20, 2024 pa natapos ang proyekto. Yung liquidated damages na every day of delay, Magkano yun, sir? 110% of unfinished work for every day of delay. Rest assured that the amount of corresponding delay will be charged to the contractor. Suno sa mga residente sang Barangay Tigom Pavia, ngayara sa igad sang dike, may gin-deliver kuno nga duta sang nagligad niya tuig. Apang natubuan lang sang hilamon, kag wala man napadayon ng proyekto. Nagpromisa sila sa amon nga balikan nila. Pero until now wala nagdawa almost 1 year and 4 months now. Di mo dangin reklamo, way mo man na. Gasaka, tubig ka katipag lupa. Ganto po, kanuto pagbaha. Awas sa ho. Panawagan sang punong barangay sang Tigom sa DPWH nga matapos na gilayon ang proyekto. Matumato niya ginabab kung hindi pagid na matapos kinanlan matapos na para Suno sa DPWH, nagapalayo na liwat ang proyekto base sa pag-istorya nila sa kontraktor. Apang sa pag-usisa sang news team, wala sang nagaobra sa lugar. Ginahulat pa sang news team ang sabat sang Juan Viatos Builders Corporation nga kontraktor sang delayed niya proyekto. Nagahingyo man ang mga pumuluyo sang ungka-uno sa Pavia nga maklear man ang floodway sa ila lugar nga ginatudlo kausa sa paglala sang baha. Para lumuwag yung tubig. Kasi maraming mga damo-damong nagtutubo sa gilid. Amo na number 1 nga makaharang sang baha. Kaya yung kung kisa may mga troso na siya nga magsulod dira, hindi maka-flow maayo ang tubig. Base sa sumbong sa Pangulo website, 3 ka rehabilitation sang flood control projects ang natapos humaling 2023. Apang sunod sa DPWH 4th Iloilo DEO, wala ini sang ideya sa 2 ka proyekto nga nagabalor tanan sang masobra 47 million pesos. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.